komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilang nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. May aga sa aton mga pinalangga ng mga managpulamati. Good morning din sa tanan ng mga labotan sa aton nga tingog. Ini ang inyong alagad, ang inyong abyan, si Liberar Pillas, para sa aton nga programa, kadalagan sa agrikultura. Kag inyong programa, ginadulong sa inyo sa Department of Agriculture, Regional Office 6, sa pangpanguna ni Regional Executive Director, Remilio Coter, kaupo ng iyaduha ka Technical Directors, Engineer Jose Albert Marogo, kag Dr. Peter Sorribega. Kasi nga aga, ulan-ulan, no? Pag medyo matug na ang panahon, kag ang atong subong topiko na hanungod ini siya sa isa ka importanteng sitwasyon nga diin ang aton nga mga mangunguma kung kisa nagakapektuhan din sini. So, gusto na ako nga ipakilala sa inyo ang aton nga kaupod sini nga aga nang magpatpat sa programa para sa aton nga mga mangunguma, ilabi na aton nga mga rice farmers, no, mga vegetable growers, hasta pagid ang aton ng mga manugsagod sa sapat. So, ako i-introduce sa inyo ang aton nga upod si Sir Ariel Batuigas, no, ang aton diri nga upod sa Philippine Crop Insurance Corporation. Siya subong ang maghatag sa paglaragway sa ilang mga programa kung ano ang gina-implementar nila para sa kayuhan sa aton mga mangunguma diri sa Negros. Sir, good morning. Kag-tanggawon natin ang aton nga mga manukulamati diri sa Negros. Ma'am Michelle, mayong aga sa tanan, kaya sa mga farmer na tunda ka pamati, mayong aga sa inyo tanan. No? Kami gililuwat sa Philippine Crop Insurance Corporation, so ginatawag nga PCIC. No? Familiar naman ko sa mga tanan na to, farmer ang PCIC. Sinima mga 2022, ang mga programa, usual, ang amon nga RSBSA, ang Registry System for Basic Sector in Agriculture. Okay. Sa sining tuig, ma'am, ang ginhatag naman sa aton nga budgetary sa aton sa regional office namon, headed by Miss Eva Yulilaot, among regional manager. Good morning sa aton galing regional director, no? Sige. Sa Negros Occidental, ma'am, ginalocate kita din ni ma'am sang PCIC, no, sa region, 80 million Wow. sa Negros Occidental. Wow, so that will start sa silinga to sir? Yes, ma'am, nag-start na ta sang January 1 pa. Okay. So, gusto natin galing nga tamyawon ginang aton nga pinalangga ang gobernador diri sa Negros, no, nga very supportive sa atong programa si Eugenio Sembong Lacson. Government aga na, no, pagkaupod niyang iyang si Gobernador Jeffrey Ferrer. Of course, ini nga naton nga programa ginapirmahan gid ini through memorandum of agreement sa provincial government with PCIC. Sir, para nga ma-implementar naton ini nga programa, di ba? Yes, ma'am. So, assure na kita nga ang aton mga umasubong, may aragin sila sang makatuan. So, sir, ang gusto natin siguro nga i-medyo refresher lang, I know, kabalaman ko nga ang aton mga manguma, medyo may idea naman sila sa programa, pero gusto lang natin nga iliwaton, isulito natin liwat nga ang vlog na tuyo sa PCIC sa aton mga manguma. Yes, ma'am. Actually, ang PCIC is mandate lang ginamon niya sa asap ng isang PCIC is makatag lang niya sang insurance sa mga gagmay ng farmer. Okay. Ang number one mandate na po. And then, sa sining tuig, no, may IR kami implementing Rules and regulations. rules and regulation, no, sa PCIC. Starting January 1 to April 31, 30, no, pwede kita kapag-insured sa aton humay, ng mais, hasta lang sa 1 hectare. No? Kung may ara ka mo mais, 1 hectare. Kung may humay ka mo, 1 hectare. No? Ang maximum bali na, sir. Maximum, no? Pero kung duwagin dyan ang inyo ipa-insured, pwede lang 0.5, no? 0.5 sa mais, 0.5 man sa humay. Okay. Sa aton high value crop subong niya, 0.25 hasta
2 ka hektarya pwede na to i-pension sa aton nga high value crop. Okay. Pero kung wala ka mo ya lisibi, wala ka mo ya humay, wala mo ko yung mais, high value crop lang ka mo, tubo, hasta sa 3 ka hektarya ya, pwede din yun na i-pension as long nga wala ka mo sa humay kag mais. Okay, pwede na matingog isa ka commodity lang Oo. bilog sa iya. So, amo na sa mga bangko subong nato ng mga regulations. Okay. So, sa ginhambal mo balagay na sir nga ano na nang ang aton nga may mga dutay nga mga architect nga gina ligwa. Isa na sa pinaka ano na nang may dutay nga change sa aton policy. Actually, ma'am, doon maximize lang namon subong ang amon nga sa high value crop, lalo na subong ang amon ang aton nga coconut. Okay. Okay, ang coconut naton do wala kami although may araman may na pension po hindi kita sa expected man nga ginapatarget sa national sa amon. Pero this time may nag-istorya na kami isang PCA, no? This dili kaming 20, 21, 22. Hindi ko makato sir. Mapahinubaan kami to ensure sa mga farmer nga coconut dito sa hinubaan area. Wow, good news na sa aton ng mga farmers dito sa hinubaan, no? Magbantay-bantayan nyo niya ang PCLC, mga karton dira, kag mga pasiguro sa inyong mga mga kalabihan, no? Ang aton nga mga farmers dira. So sir, nakabati man ako nga mayara kita subong iyang programa pag nga parte sa PCA in which tumera kami sa other activities nga anyway sa PCA naman niya nga side pero gapang lista man sa actually sa SBSA nila para nga makakuha sila sang benepisyo man sa PCA. Well, going back sa aton sir sa insurance, ano naman na sir ang other pagig nga mga crops, other pagig nga mga commodities nga food na to insure subong? Ang sa ginanambal ko na sa AR namon sa sining 2022 sa rice, no? Corn 1 hectare, sa high value crop 2. Sa ato naman ng mga livestock, may pwede kumayara ka pulo ka bilog ano, isa hasta sa pulo ka bilog nga baboy. Baboy nga breeding, no? Carabao, baka, kabayo, no? Hasta sa pulo pwede nyo na ipa-insure. Kung may ara ka mo yung baboy nga ginapatining, isa hasta sa 20 kabilog pwede na pa-insure. Sa ato naman niya mga kanding, karniro, no? Isa hasta sa 25 kabilog pwede nyo ipa-insure ang yung mga kasapatan. Tapos may ara sa mga association naman bala nga ginatagaan grant sa ilan na mga farm machineries, no? Pwede nyo naman pwede nyo ipa-insure ang inyong mga farm machineries para yung ma'am sa mga traktura, harvester, no? Ina-insured na sila sa buong namon, no? Fishing boat sa mga coastal area naton. Kag may mga ara na insurance para sa fisheries naton pareho sa mga oyster, no? Atong din ng mussels, tilapia, bangus, may insurance seaweed. Diwal sir, pwede na sa buong diwal. Diwal, wala siya mga nabilong pa sa amon to base kina magbuwabi ng commodity na dito sa negosyo. So, ano pagid sir? Diri sa Escalante, naka-insure na kami di seaweeds kag nakabayad na kami sa Escalante, mga 29 kabilog na mga fisher folks. Mga napituan sang bagyo siguro, no? Sa ilang seaweeds, which is the amount is 200,000 plus ang nabayad na po sila. Escalante, isang last January lang kami sito na hatag sa ilang. Okay. So kadama na gid sa sang coverage gid sir. So actually na subong may kita nga ginadutay tani nga gina refer sa inyong nga commodity nga daw pwede siya. So how about sir ang aton nga mushroom? Ano na subong aton? Mushroom, sila bang insured kami mushroom. Okay. Ngayari diri sa aton sa Negros, nato taga province sa galit na close sa Sarantang, covered na to naman ang ilang mushroom. Wow, so that's good news no sa aton galit ng mga mushroom growers. Covered din kita sa sa PCIC. Pwede nagid ka mo makapa-insure. So kung ato panahon sir, daw wala lang kita daw lutan nila ang left out naton ng mga commodities nga wala pa hindi pa pwede mo cover. So far daw wala na ko sa nakaminsan nga commodity nga daw hindi pa pwede, no? So sa tanan naton nga mga madra, no? Ano gid ka mo pa-insure ka mo.
basta nakapalista ka mo sa RSBSA. So, Oo. one of the requirements. So far, sir, ang atong pagkatapos, sir, sa Bagyong Odette, sir, anong natabo sa aton nga mga claims, no? Nagdamo bala or paano nato sila gintagaan sa atensyon natin? Actually, ma'am, ang sa katon sa pagbagyo din sa buong is na-prior na lahat sa tanan sa amon nga manager nga within sa March na dapat masettle na tanan. And then ang iban subong nga sa Odette gagwa na yan, release na kami sa iya ka-Odette nga mga lalo na sa South o sa South area naton mga delikado. Hardly hit, no? Oo. Ang info ko lang sa mga aton mga farmer, ma'am, kay sa aton sa pag-claim so mag-abot na din inyo chiki, automatic na nasubong ma-text na iya ang amon nga system sa inyo. Okay. Kung ang inyo chiki mag-abot na diri sa Bacolod. No, kay may iba namin inform nga nag-text ko ng BCIC tapos wala pa lang schedule naman sa release, no? Ang first text sa amon yung system is pahibalo pa lang na naari na di inyo chiki. And then sa second text sa system namon, dira nyo na mabalaan kung din ang location nga ma-release ang BCIC sa chiki. No? Okay. Tapos naging ni subong magpabalo sa farmer naton, importante lang gid sa inyo application sa mga farmer naton, ma'am, ara lang gid ang cellphone number yes, nila. ang contact number. No? Updated nga cellphone number, no, kay na ma-receive nila ang text. Kung na-deny man na sila, ma'am, or na-receive na sa BCIC ang application, tapos gina-encode na di sa BCIC sa Bacolod, automatic ma-text mo na ang among system nga na-insured ka na, no? Kung may claim kami nga dugay na way nagabot, ma-text mo na siya nga na-deny ka na. Oh, okay. So sa ganun nagpapaw na batida, no, gusto ko lang i-emphasize liwat, no, nga sa mga naka-insured na kag may mga calamity or mga nga natabo sa inyo duha ka bilog ang duha ka text ang maabot sa inyo. So ang first nga text naga-inform nga may checky ka na dere, laptan pag ninyo ang ikaduha nga text na kung diin i-release. So hindi ka mo magkarto dahil hindi ko makabati ka mo sa isa o na makareceive ka mo sa first text, no? Dapat stay put mo anay, laptan nyo ang second text. Kaya mo na ang location o ang lugar nga diin i-release ang checky. Kaya sa pagkibalo ko, sir, nagalakat ka mo sa mga areas, wala ka mali pagpilin mo, di ba la? Oh, yes, ma'am. So, minito sila, ginadeliver ini sa inyo nga malapit nga mga lugar para nga ma-access sa ating mga farmers. So, imagine na bala, no? Si TCIC, gapang-register, nagaproseso sa inyong mga registration. Kung may mga calamity or mga natural and man-made natin nga mga calamities nga kinatabo, maka-process pina-process nila ang inyong claim. At the same time, kung araw ng check-in sitting pretty ka mo, kay textan ka mo gali, ka pahibaloon ka mo, kung diin ka saan o nyo makuha ang inyong check-in. So, amo lagi na yung brahol nyo. So, siguro, sa apan ng mga manipulamatida, wala pa rin dyan nakasugod or sige, palapit na din ka mo sa inyo ng mga city or municipal agriculture offices, no, para nga magkuha sa mga formas dito. So may mga pagbago ba sila sa aton nga mga proseso so pa-enroll. Ano ganit subong ano naman or amo lang ba gihapon ang proseso sa magpa-enroll sa PCIC? Same lang gid siya Japon, ma'am. Wala gid ako proseso dito sa mga farmers na itong apply, no? Kadto lang sa local agriculture office nila, then kuha sa formas, fill up sa form lang sa PCIC, permahan lang nila. Yes. Same lang lang Japon ng formas na ito. Pero siguro sir, gusto na akong i-take ng opportunity nga ma-emphasize na paliwat ang mga don'ts, wala ang mga areas na hindi pwede, no? Balikan talaga sir, kasi daga tuhang frustration sa farmer, kaya pwede, that's why hindi sa atin. So, una-una ganun, sa ano ang disqualification sa isa ka area nga, hindi siya pwede. Sa aton mga kumay kag mais. So, yes, so. Sugod sang pagtanong sa farmers, may 20 days lang gid siya na dapat napa-insure dyan na ang iyang within 20 days. 20 days na mapahatag dyan na ang iyang application, no? Kaya pag-abot sila sa agriculture, urahan pa nila sumaray din ispasa sa amon. Within 20 days dapat na nasa nila na sa amon. Tapos dapat ang napa-insured mismo ang nagagasto gid, no? Or ang gatag-iyasang
Sumayan, sa mga field, crops, oo. mga Okay. mais, no? Ginabawalan, di dyan naton niya ang mga porsyentador. Okay. Oo. Sa ato naman niya high value crop, kung ulotanon kita, let's say kung mga high vegetables ang kinatanom naton, before ka mo pa-insure, dapat napasa nyo anay ang inyo application sa inyo high value crop, no? Kaya gina-validate pa na sa amon insurance underwriter ang inyo area kung ina bala nga ginatanom ninyo nga ulotanon suitable sa sina nga area. Pero sa ato naman niya sugarcane, no? Dapat ang sugarcane nato hindi lang maglapaw sa 3 months old halin sa tanom. Kung raton naman na siya, dapat hasta lang ta sa second raton. Amo na kin-accept na namon. No, sa tubo sa coconut ya, miyara naman niya to nga sa 1990 pa to na tanom, okay lang na siya naman na-receive na siya kaya itong nga long term niya sa coconut nato. Ang life ng coconut. Okay. Sa mga kasapatan naman niya naton, pares naton nga carbaw, baka, kagabayo, 7 months old hasta 17 years old. Sa ato naman niya mga breeding o ginanayon nga baboy, no, 6 months up to 2 years old pwede pa natin bataw nun. Sa ato naman niya nga fattening nga baboy, 45 days up to 3 months pwede pa natin mabaton, no. Sa kanding kag karnero, 4 months up to 1 year old pwede nyo pa na i-insure, no? Okay. So atong observation, sir, ang pag-igo sa atong sangkaramidad sa Baguio, ano pinakadako nga sektor nga igo gid? Nga ang kadako gid sa atong nga ginhatag sa buong budget, nga nag 80 million gid ta kay I think this is the first time, sir, nga nag 80 million ang atong nga budget for insurance. Tungod man sa munding sa Drisa Negros Occidental nga accomplishment sang last year, basihan man na sang regional office nga sang last taga kami 64 pero accomplish kami about 72 million man. Kasi nga gintugangan nila kay sa last year, do October 15 pa lang, nagpa-stop na sa Sir Pogs kay tungkol nga namang budget. Ubos na. Ubos na. Kaya mo na sa buong taga-akalis ang 80 million, no? Pero gina-priority man sa buong namon ang iyagit sa coconut or mga high-value crops natin nga mga crop ng ginatanong diri sa Negros Occidental, no? Although kung rice natin niya, we will accept na yung tanan halos naman kabalo pero nga itong target diri sa high value crop doon ka tama din siya kanubo para sa kalaban sa Negros. Okay, so good news gihapon ina sa aton mga farmers, no? Kay ang aton galing PCIC together with sa provincial government sa Negros Occidental, aware gid no nahibalo gid siya sa existing condition nga with all these things nga nagakatabo, hinalagin naton niya ang insurance sa aton mga pananom kag kasapatan para nga mapaganaga man ang impact sa calamity kung naglabot diri sa aton sa Negros. So far sa ano pagid ang mga bag-o niyo or ang yung advocacy subong sa PCIC? Amo lagi ni subong mamangamon nga ginapa-fokusan sa amon sa region ang atong nga PCE kay mga high value crop nga mga crops nato. Amo lang gina-focus kay do tanan naman sa rice and corn na saturate na naman tapos kabalo na ang mga farmer naton luwas lang gid sa mga do sulod doon remote area nga to kalayo na gid siguro. Hindi naman naton sila mapilit kin ang requirements kay do kabulay na gid. Okay. Pero ang ato naman yung mga technician sa mga local NGO nato niya katinguwa pa sila nga once magkanto sila sa ilang atong designated nga barangay gina-insured man nila, no? Pasalamat na ko sa mga city kaya municipal agriculture diri sa Negros Occidental sa pagbuligid nga mapabalo ang aton mga farmer. Okay. So thank you very much sa imong mga information, no? Pagdatam niya naton gali ang tanan naton mga viewers, no? May aga sa inyo tanan sa aton mga listeners sa iban nga pungsod, no? I know nga gawamati man nga mo subong sa amon kag please share sa aton nga aton nga mga episodes, no, sa aton nga mga parente diri sa Negros or sa diin man nga pain sa Pilipinas, no, kay tanan-tanan ini nga mga information na di bilog Pilipinas na coverage sini. So
Madamag na salamat. Sir, any message sa aton mga farmers, no? Sa mga farmer glad sa atong negosyo sa negosyo occidental, no, matuginda gina-inform ko gid sa mga nakabaton sa text lang gid, no, sa last 2 days ago, no, damo dili kadto sa probinsya kay suling sa text message na mo to magbisita sa natunggan nga ahinsya sa gobyerno, no, pero hindi ka mo magabalaka, hindi na lang ka mo di makadto diri sa Bacolod, no, i-duwaton nyo na lang ang second text namon para mabalaan nyo kung di ka ma-release or kadto na lang kamo sa agriculture office kay paglantaw kung may bago kami nga listahan dito na kamo. Amo lang gid na ang aton nga no para hindi na kamo magustuhan diri sa kadto sa Bacolod. Yes. So amo na pinaka-importante no sa pamati kamo tanan tungod kay ang ining informasyon dapat ninyo tandaan nga kamo inang hulat kamo sa ikaduha ka text. Okay. So madaming magandang salamat Sir Arias sa imong mga timpo no kag kabay pa nga madamo na magkamo sa nakuha nga mga informasyon updates dito sa aton nga programa. Niliwat ang inyong abyan sila Pirartilia kasi inyong mga kamot nagasandig ang kadalagan sa agrikultura. Avance Negrense.